Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Maing agagid sa aton mga pinalangga ang mga manugpalamati. Good morning. Maing buntag sa aton ng mga pinalangga gid nga mga soki sa kanginan no diri sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura. Ini ang inyong angkor no sila Perartilia nagatamyaw sa aton mga manugpalamati, sa aton mga fisher folks, mga farmers naton, aton nga mga farm laborers, mga farm workers, kag tanan-tanan nga stakeholders sa aton sa agrikultura. Maing agagid no medyo madugay nga wala kita tamyawanay pero subong nga aga nang dalon naman namon sa inyo ang informasyon, updates kag mga programa diri sa aton nga programa. Kag of course ini nga programa ginasakdag sang Department of Agriculture Regional Office 6 sa pagpanguna ni Regional Executive Director Ma'am Remilian Ricoter, kaupo ng iya duha ka Regional Technical Directors na sina Engineer Albert Barogo kag Dr. Peter Sobrevega. Sini nga aga kag ini man of course sa programa ginadulong gid sa inyo sang Office of the Provincial Agriculturist sa diri sa Provincial Government sang Negros Occidental sa pagpanguna sang atong gobernador Eugenio Jose Bong Lacson, kaupo ng iya nga Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. Kag of course sini nga ini man nga palatuntunan ginasakdag sang Office of the Provincial Agriculturist sa pagpanguna sang aton nga Provincial Agriculturist Dr. Edmundo Raul Y. Causing. Kag amon man ginatamyaw ang aton nga mga kapdanan sa Office of the Provincial Agriculturist no, ang aton nga mga agricultural technicians, ang aton mga agricultural technologists, kag tanan-tanan gid nga mga commodity coordinators diri sa probinsya sa Negros. Mayong aga sa tanan kag saludo gid kami sa inyong nga kapisan. Kag sini nga aga no ang aton nga mga mangunguma tal-an naman namon kamo sang importante naman kag mga dagko nga mga issues man inini siya parte sa agrikultura. Kag sini nga aga ari kita subong sa aton nga special nga sector no, may ari kita dir subong dinapit nga nakita naton sini nga aga gid kag bulahan gid kita kay nakita naton si ang isa naton ka upod man sa Department of Agriculture, under naman ini siya sa Philippine Coconut Authority. So gusto na akong ipakilala sa inyo ang aton nga guest subong nga aga, ang aton nga OIC Division Chief, Serafin Osterlayog IV. Okay, so good morning sir. No, kag mayo gid nga nagkita sini nga aga kag na mapamangkot naman namon ikaw kung ano gid bala ang aton nga mga priority program. So but before that sir, tagan ko ikaw sangkon sa pagpanamya sa aton mga manugpalamati diri sa Diva Easy Action Radio. Diva Easy. Okay, good morning everyone. Ma'am Lucille, thank you for the opportunity nga makatubang sa imo, yes, makaatag sa amon message sa aton mga coconut farmers, fisher folks, and basta mga farmer, including mga rice farmers nga ginakater man naton sa aton mga programa. Kay may mga fisher folks man kita nga coconut farmers at the same time. So madamo gid nga more power hatag
naton sa iya, namon sa ila, no? Ginapaabot naton sa ila. So, ang amon sa mga major program, may ari kami nga ECP-RPO kung Accelerated Coconut Planting and Replanting Ano man Program. na siya, sir, nga programa? Amin ni siya, ang may, ni siya, matanom ika sa 143 pieces nga seedlings, then may na siya, may bayad na siya. Okay. 40 pesos sa mag-sit ka sa nursery, 40 pesos ang ibayaran ka, 40 pesos sa 143 pieces nga coconut nga iset mo for nursery. Meaningful pa, 143 gid, sir, no? 143, Actually, ang iset nimo sina sa 215, ang iban nga nabilin sina ang mapatay abi ang gintanom naton, so replacement atong mga sobra. So ang second phase na after 6 months nga natanom mo na siya, nga maayo na siya nagtubo, bayaran ka another 45 pesos. So bali ang bayad sa isa ka bilog nga gintanom mo is 85 pesos. Mga incentive, coconut incentive na siya, mga incentives. Okay, that's beside the fact, sir, nga ang aton seedling nga is free man na, ginhatag man na sang PCA sa ila. No, may mga ara kita nga sa na mga hybrid, pero so far abi daw pag-agi to sang calamity naton, tong audit nga to na supposed to be subong tani nga tuig kami ang recipient, Negros kita ang recipient sa mga hybridization nga to nga mga replanting namon, pero daw na abito pagbagyo na iko nga nga seed farm dito sa Bohol. So ini siya, ikaw niya mapili sang imo gusto nga iset, either dwarf or tall coconut tree, kung ano nga variety ang gusto. Diyan sila makuha sina. Kung ang ating mga farmers. May ara nga may nagabaligya diri nga mga nagabaligya manda nga mga seed nut supplier, or pwede ka mo makaprocure sa inyo kauglingon kung may mga nagastanding na kamong daan ka pamunga. Dira ka mo magkuha, dason iset nyo, then later ko akatuhan sa nga mo na agriculturist, geotag, kung ara nagigay-plastara mo na, isulod ka sa master listing. Okay. So pagtanong pa lang ang daan, sir, dapat nakakontak na sila sa inyo. Yes, pag-sit mo pa lang sa nursery, kay dira naton i-process ang payments ang pag-sit, siya sitting pa lang sa seed nuts nga naka-intend ka, then maabotang ang imong pangalan sa master list naton. Okay. So, klarohon lang gali sa ating mga manugpalamatino nga at your own initiative, pwede gid sila kapangita gali sang seedling yang nga gusto nila nga itanom. So, it's on the part na lang niya sang pag-set mo na sang imo nga nursery or magsugod ka tanom, mo pag-inform mo sa PCA. Yes, ma'am. Kaya kung whatever nga you need nga assistance, ara man kami anytime. Ano, sir, ang form nga assistance na pwede natin mahatag sa ila? Tiba mo lang na siya for the meantime. Incentive lang for the meantime na siya. Okay. Then after that, may mga fertilization program man kami. Nga sila say mga bearing trees naton, nga hatag naton sa mga micronutrient fertilizer. Last week to gani, dito kami sa kuman si PA sa Alimatok kami dito nang distribute sa sang rice nga sang RCF nang distribute kami sa micronutrient naman para sa kalubihan, kay may mga target man kami nga programa dito sa Cadiz City. Very good, sir. So, minito sir, when you say micronutrient fertilization. So, ano na sir, in the form of ano na siya, organic or inorganic fertilizer? Usually may organic kami nga ginahatag. Okay. Kay papilion tamang napili man ng tao, may mga areas kita nga hindi siya sa inorganic. Just like ang aton gina-acknowledge diri ang Victorias is yes. Wala kami intervention pag-abot sa inorganic na gina dira aton. Good morning. Yes, good morning sa aton nga city agriculturist si Sir Sammy Garzon, no. Okay, amon upo na mo din sa muna. Anyway, sir, so when it comes to man nga programa nga support sa ila nga pagtanom, ano na sir, free na ang ginahatag naton nga support sa ila? Yes, ma'am. Everything is free. Paano na sa sir gina-compute? Like for example, may ratio bala kita nga ginatanaw? Yes, ma'am. Pero kung halimbawa per hectare or per tree na lang ta, may convering ka 3 kilos nga AS, ammonium sulfate sa mga inorganic, kag may PCL mo dito putas nga 4 kilos for 1 year na siya. Very good, no? So ang frequencies ang taga-ay, sir, that's meaning to say, kapila ka maghatag sa katuig? Yearly.
Yearly gid. Okay. Yearly. So until ano na nga kadakuon sang lubi ang mastap na kamo hatag sang iya nga As long nga fertilization. nagapamunga siya, why man na sing kuan, why man na pili yearly kung kay mas maayo gid ang napalo up ang lubi yearly nga kung pwede pa lang nga matagaan naton abono kay lain gid iya ang iya nga pamunga kung sa aton Bali, sir, pwede ta ma-backtrack do tayo sa aton nga discussion, no? So, pwede naton balikan kung ano gid bala ang advantage, no? Mga advantages kung nga as a farmer, kinahanglan niya nga mag-integrate sa coconut sa iya nga, nga talamnan. Ano, sir, ang mga makuha, ang mga perks bala, sir? Ano ang pwede nga idulot sa nga mga bintaha sa aton nga mga manghuma, mangisda, or mga adapters naton sa coconut farming? Kay siya na ma'am kung nasiling naton bala nga multi story nga planting, may added income kasang sa single plant ka lang. So added income. Added income ginasa, number one ginasa. Added income. Okay. Then, mas advantageous gid siya kay parehas na kung anong programa namon kung naga-intercrop ka, mga intercropping. May mga intercropping programs mo kami. Ihatag kung nag-intercrop ka sa muna nga area mo. So, pibali may follow-up kami. Pwede man kami intercrop namon is banana or corn o anong gusto mo nga itanong nga available sa amon seeds. So in that way, sir, gahatag man ka maghapon, or gina-link lang ninyo ang mga farmers to get sa mga seedling or mga seed materials for those mga crops nga mention mo? Namon na siya ma'am kay usually pareho sa amon na medyo hambalo na ton lack sa kami sa personnel so kami sa taga DA mismo Nag-delink sa ka mo LG sa office nagakuan gid kami na partners ginapon na partnership sila po. kay kun kami lang budlayan kami sila Sige, mamangkot lang ko kay base kung may aragid ka mo yan separately. Anyway, mandated naman kita to collaborate and Yes, to ma'am. cooperate with one another under sa umbrella sang Department of Agriculture. yes, ma'am. So ano pa gid, sir, ang mga when it comes to economic, of course, additional income sa mga farmers at kag sa adapter man sang aton nga mga lubi, no, mga nag-implementar sang lubi nga sang pagpananom sang lubi. So ano pa gid, sir, ang when it comes naman, sir, sa environmental nga effect, ano naman ang madulot sini? Siyempre may intercrop ta number one ang lubi nag-absorb na siya sang heat mo mas daog na pa ng kawayan sa pag-absorb sang heat ang lubi. Then plus kung nag-intercrop kita dira mas kinabi intercrop naton mga for trees kuan man na sa aton sa environment tungod sa Complement man siya. complement tungod sa batiagan naton subong ng climate change nga naga-init. Sige. Going back sa aton nga mga different programs, so gin-mention mo to gaina nga may distribution kita sang fertilizer, no? Yes, Organic fertilizer. Inorganic Or organic fertilizer. Ano pa gid, sir, ang mga support services natin? kaya mo na siya mga naghahatag kami may ara man kami nga mga corn. Ginahatag ng corn nga for intercropping. Then may ara kami nga mga pinakbit seeds man nga gina-support sa ila. Pero mga ina siya mga immediate remedy lang na sa limba sa itong mga affected areas naton, mga utod naton. Para maka-income sila dali-dali. Bala kahit yung mga kuwan na siya mo. Pero sa mga last mga short crops. Short crops, so gestation crops, Okay. So, you mentioned a while ago, sir, nga may programa kita sa rehabilitation o bala sa kunin nag-agi di sa aton ang Odette, no? So, when it comes to your special nga sector sa coconut naton, sir, mahambal mo bala pila ang estimated damage sang ang nagaligad nga Odette, kag ano naman ang mga programa to rehabilitate? Yes, ma'am. So, it's sad nga nagkaara kita sang audit, no? Bagyo, last time sa dito sa mga southern areas. So, sa amon intervention, subong, that's why ganing nga area ko, ma'am. Kay mag-coordinate kami diri sa aton diri kay Dr. Kausing sa UPA and sa PDRRM nga may intervention kami dito. May padala kami nga sa 7 ka tsenso para balang ikat ina ang mga
Kratumba ng nga mga- lobby nga hindi bala mapuslan kag para nang iba na disturbo sa dalan ti ikat na mo na siya. Ang kuan naton sina bali ang farmer na kung willing nila nga ipasarahin na siya pwede gihapon, pero ang amon nga ginabay may bayad kami sina amon na ang operator kag mga helper sa pagkat sinang mga lobby nga naglapta unless nga gusto mo iya nga pasarahin sa imo di ikaw iya added income mo ti mo na ikaw imo na siya iya nga bayaran okay. mo. Oo. So sir, ano nga mga areas naman na sir ang gravely affected sa Ma'am. sina nga programa? Hinubaan, Sipalay and Kawayan. So more or less ang toppled down ginamon mga more than kuan na gid na siya mama. Totally Totally knockdown gid, oo, mga more or less mga 8,000. 8,000 ba kanugon sir no? Sa biring pa lang na. Sa While biring abot pa lang. ang mga non-biring kay wala namon giniisip tong mga non-biring kay ang biring ang importante. So siguro ang mga estimate namon din nga na damage ang coconut trees naton diri sa southern portion sang area ta mga more or less mga 60,000 including na mga bago mga ano pa ng mga linghod pa, mga newly planted kay tigin bahaan. Okay. So, kadako gali sir sang magiging impact sa when it comes to production no sa aton Yes, nga ma'am. lubi because affected. kadamo gali sang na pinsala gid. So, gin-mention mo gina nga 8,000 kabilog ang sa fruit bearing na sila nga Fruit-bearing mga na trees. siya, more or less. Kag tapos muligan nato ang mga farmers nga or ang mga aton mga planters dira no nga mga farmers naton nga makakas ina sa ilang mga obstruction sa dalan, sa waterways or Yes, ma'am. wherever nga dito sila. So ang ano matabo sila sir. So ang aton nga gina-inform naton gali dada ang sa Kawayan, Hinubaan kag Sipalay. Ano gani sir nga mga adlaw kamo didto? Kay siguro nagapamati sila subong sa aton nga nga radyo kag ma-inform na nga daan sila para makaprepare sila. Ano sir nga mga tips? Mga on-call man kami ni time mo Okay. pag Martes na Lunes sa office, kung Martes na siya dito sa field ang tawo namon, then nag-hire kami dito sang isa ka contractual mag-monitor sa sining gina-obra. Okay. So on pan lang inang at any given time lang mag-aligmat ning sila sa schedule nga pagkakataon dito. Kag ang purpose na ma'am nga nang iba na siya nga tipuno naton ikatabi kag ipang plastan na kuhaon sa kalsada. Butangan naton na siya sang log traps. Log traps kay ti nabalaan mo kung madunot ang aton nga mga coconut trunk. Istara na siya sang rhino beetle o kung bagangan. Oo, mga yes, so, mga pest. Pest, mahimo kami na log trap, but silingon bala, may 1 meter kami sa buong apat. Nga lubi, ang inutod, butangan nato das ang mga medium nga sinarahe, abe, or sawdust or kaudang or mga ano bala ng madunot. Oo, mga nang hapos lang ma-decompose ng mga materials. Then may mga green muscardine fungus kami na sila nga ibutang. Para nga para kung kay dira na sila mag-itlog. mabalay, mahimo na nila nga breeding ground. Mahimo na siya ma-sterile ning mga iya nga itlog kag Okay, hindi na hindi na, pusa, hindi na siya fertilize. Siya muna siya nga para makontrol na isa sa mga control measures naton para nga hindi magduging ang mga rhino beetle na magtukaw sila pag mag-atake. infest. So ang matabog na sir nga sa pagkuha niyo sang mga trunks sang lobi, ang iyas na mga remnants, mga mga bilin-bilin da mga bagay, no, ang dakon siguro mga ibanda nga mga pag natipon na sila ginatrinta ang ginatuluan ta mga farmers nga dapat tipunon nila ang mga remnants sang pagsirahi kag mga para nga mabutangan sang control measures para nga mapatay ang mga posibleng nga magtubo dra nga mga pest nga bagangan no sa kay mangindom kay ano na sila mo na mayanghag na nga aton nga mga pest nga ay baka nami kami ginhimon kun labalay so ganahan gid na sila sa lubi basta nga pang lubiya kay mahumot ang iyan nga mga dunot dra gina paborito nila nga malian so that's why nga kahapon gani nag-meeting holiday nag-meeting ako dito sa issue man kahapon then may ginpadala nga initial ang taga Davao da isa ka karton tong GMF so bali ang isa ka karton per karton na good for one so bali apat ka sa isa ka hektarya apat na siya ka log trap aton ibutang log trap ang tawag log traps
So ano na siya sir ang proseso? Ginakudal siya or ginatumpok lang siya sa ka-area kag nabutangan sang may specific chemicals, or- specific nga area na siya kay dapat kung halimbawa isa ni ka hektar butangan di sa strategic point kag butangan na siya. So Okay. that's why nga may ara kita nga sinso operator nga may bayad na sa amon kami na PCA na nag-handle. Naka-care off sa inyo ang budget Yes, for ma'am, that? helper. Then ang farmer, if ever nga gusto niya nga siya ang magplastar sang iya log traps kung iya lubi, may bayad pa na siya nga 100 pesos per log trap nga obrahon niya mahakot siya sang i-plaster na siya buligan sang helper halimbawa maning log trap butangan na siya sang mga medium nga ginsiling ko kaina nga Okay. itlogan so bali may income pa si farmer kung makatapos siya sa isang adlaw sa iya isang hektarya for log traps di may 400 pesos man siya. Okay. So, meaning to say, sir, before doing sina, ang aton na farmer, gina-orient ginaton Yes, sa ma'am. mga proseso, no? Kung paano niya himuon, paano siya gina-assist sang iya nga pag kuha sang mga nagkalatumban niya nga mga lubi. At the same time, ginapasiguro taman nga ginabuligan maghapon sang PCA nga ang ini nga mga remnants o mga ano na ang iyang area maputangan sang log drops para Yes. nga hindi magduging ang mga Mga pest pest, and oo. nga posible Pest nga and diseases, magbalay oo. dito sa mga remnants ng aton nga lubi. So, Yes, ma'am. very good nga sir nga programa kay hindi lang gali nga daw ka ut doon talang nakagpabayaan but then until to the last part sang decomposition process na sang mga bagay da nga kuan sang lubi is inang ginabuligan naton sila para nga ma-dispose properly. Yes, ma'am. So meaning to say sir medyo bulubog at ini siya nga activity no on your part because given abing kalapad sang Negros Yes, no so ma'am. paano niya sir ginahandle ang situation? May mga ano kami, that's why ganing nga ari ako diri ma'am kay siyempre ang aton niya buliga naton ni siya Yes, mo problema ni. So that's why nga coordinate ako di sa aton sa OPA din sa Provincial Disaster Risk Management Office kay buwas kung i-plaster namon bala kung ano ang mga guidelines nga aton himuon. Yes. Then ang number one gid namon manda nga ginasali nga isa nga magabulik sa amon ang LGU mismo. Yes, of course, no? Although makuha man kami dira sang tawo nga ikuan man handle man tanan sang PCA. Then after that may ang actually dog pila man lang total primero ang target namon for replanting the mga 130 hectares. So ginugangan kami 186 para lang gid sa mga Typhoon Odette nga mga areas nga very for good. rehabilitation nga for replanting. So, pila na subong sir total nyo nga target? 200 pila To na? 30 310. 310 na hectares. 310 Okay. hectares. Palang na siya. So, Palang. I May suppose, patak sir, nga siguro. daw may... May dugang pa na siya. May dugang pa na siya. Oo. Kaya we are talking about sang ano plang fruit bearing mo. Yes, ma'am. I know nga sa mga non-bearing pa natin nga mga Oo. tanom, you still have another program for that Yes, ma'am. para nga ma-support ang mga Yes, ma'am. farmers. So, Oo. that's a very welcome nga message, sir, no? Nga ang aton mga coconut farmers, in all forms, no, ginabuligan ginaton sila together man dali sa aton sa opsinan sa Office of the Provincial Agriculturist kay Our I know partners. nga ang aton nga mga agriculturists kag mga extension workers naton naka-identify man sila sang mga areas dito sa field Yes, ma'am. nga na-affected man sa nga aton nga sang bagyong Odette kag iban pang calamity. So far sir, ano pa gid ang mga future ninyo nga mga priority programs for the coconut farmers sa Negros? Actually, ma'am, may mga equipment na kami tani dira para sa sa hinubaan kag sa sipalay. Anong equipment na sir? For virgin coconut oil production. Production, yes. Oo, may dito na kami kag coir decorticating. Oo, so subong amo na medyo na Na set aside set aside naman. focus kita sa rehabilitation. Rehabilitation naman. But Oo, that's a good yes, news, sir. ma'am. Kaya meaning to say, gahulat naman sa insakto na lang Yes, ang ma'am. But the equipments are Already there, in Oo. place na. Oo, Oo, may very good. sa kuan ganito si Ma'am Elena Miraflora, reliquias na nag-provide mas siya sang area balang ang butangan. So, Sa ano na, sir, ng LGO? sa hinubaan kay Hinubaan, si Sipalay, Palay. Kay ang matabo siya na ma'am, may budgeted na siya nga may buying station sang Kopra dire sa kuan, Kopra dire sa Kawayan, Sipalay and Hinubaan. So medyo na amo na antala kag plus nga ang
wala pa na permahe sa atong presidente ang CFIDP o Coconut Farmers Industry Development Plan. Okay, that Wala remains, sir, daw medyo because of the banding and everything, siguro, Yes, sir, ma'am. that's affected. Anyway, moving on sa aton nga programa, sir. So, kadamo gid sang in-store na sa aton nga mga identified as you mentioned, sir, more or less ang aton galing nga bulk sang aton nga mga coconut trees are found in the southern Negros kid man, no? Sa Hinubaan, si Palay kag Kawayan. mga area. So, ang project North and na South. North and South. North and South, okay. Oo. So, sa South, okay. Sa South, kalisang ginamin ko. Anyway, meaning to say na, ang aton nga mga partner LGUs dira, no, very, gid kamo, very blessed gid kamo to have with you sang PCA naton nga programs because na-identify na kamo nga daan kag for future na gid nga mga implementation sa ang mga programa. Galing kami dyan ang tala lang because of the UDET and of course, ang aton nga mga political nga mga activities pa, no, more or less man na siya. Pero I think ang ginambal mo gina, sir, are already in store, no, on the pipeline naman na siya nga implementation. Kag we're very happy to know all the programs also. Kag kabay pa nga aton nga mga listeners dahil nakabatian man ninyo ang mga maayong nga mga programa sa Philippine Coconut Authority nga gina-target man ang aton nga mga coconut farmers kag planters. So, sir, balikan talang do tayo siguro, sir, ang paano naman subong ang presyohan na isang kopras Last week the 48 to 52 okay, kaamong per kilogram. Kaya ginagamit gihapon nato na, sir, sa mga sa oil production, di ba, no? Kag ang ako na hibaluan nga ang aton nga coconut oil is more healthy, you know, healthier than the rest sang aton nga mga mga oils available in the market. So ako sir, I still go for linoleic acid na yan namin sir, ang coconut oil ginaton niyo. So mahigit kay ang aton nga Department of Agriculture under sa Philippine Coconut Authority, no, nga programa niya tagaan gid dia sang dako man yang atensyon ang atong mga coconut farmers, mga oil producers naton diri sa Negros nga maka-contribute man sa atong development. So sir, thank you very much sa imong nga time, no, kag paano na nila, sir, makontak ang imong nga number kung may mga interest sila. So may ginatag di sa akon, sir, actually, no, pwede ko ni sir malawag, no. So pwede naton makontak si sir Engineer Serafin Oster Layog the fourth. Yes, ma'am. Sa number ngayon, no, kung may mga pamangkot kamo party sa Philippine Coconut Authority. So dial lang ninyo ang 0918-331-8055. Libaton ko 0918-331-8055. Kag of course, mara sila landline nga gina-provider, you know. Landline number is, ang aton nga area code is 034-714-4612. Sa liwat, 034-714-4612. Ang akong ginahambal nga 034, amo na siya ang area code. Pero ang ilagi dyan nga landline is 714-4612. Yes. Okay, so there you go, mga aton nga mga pinalanga nga mga manugpalamati. Kabay pa nga nakakuha naman kamo sa mga informasyon, updates, no, sa aton nga mga programa diri sa Department of Agriculture, ilabi na gid sa aton na Philippine Coconut Authority. So sir, last message naton sa aton nga mga farmers. Oh yes, sa aton mga coconut farmers, inyo man siguro nakita nga amon dira nga intervention sa inyo, daway man kami nagakulang. Kung kaysa kulang-kulang gid man abi, pero bot silingon nga kami ginatagaan ginamon na priority kung ano ang ginahatag sa amon nga para gid na sa inyo, ginahatag ginamon na siya. Kaya ang gusto man namon nga later on maging successful man naton mga coconut farmers sa ila pagpangabuhi dira nga area. Okay. So hindi man sila magkataka kay kami, ginapangayo mo namon ng ila bala mga support sa para sa implementation sa amon programs kay kung wala aton coconut farmer wala man kita sing mahimo nga ari diri sa ibabaw. Okay, so thank you so much, no, kabay pang pamati naman kamo sa liwat naton nga mga programa diri sa kadalagan sa agrikultura. Ini ang liwat ang inyong anchor
partners sa progress diri sa Negros Occidental, Lucila Pirartilia. Padamong nga salamat kag Avance Negrense.